Sa number 2, Negros Oriental Congressman Arnie Teves ang nagapangabay karon nga makasugilanon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bilang sabat sa statement ng Presidente sang kahapon nga ginaabisuan si Congressman Arnie Teves nga magpauli kay wala man sang threat sa iya kabuhi. Base sa ilang monitoring, nagpagawa naman sang bago nga video ang kampo ni Teves. Nagpasalamat siya sa pagresponde sang Presidente sa iya nga statement pero nagpangabay ini nga makaistorya sa iya sa telepono. Ginliwat ni Teves ang panawagan nga tani ang tanan o sisaon angot sa kamatayon ni Governor Ruel Digamo kag hindi siya lang ang ginaimbestigahan. Iyaman ginsiling nga kun ang presidente na mismo ang magsiling nga magpauli na siya, mabudlayan siya nga mangindi. Samtang ginpapanaugan na sang House of Representatives si Congressman Teves sang 60 kaadlaw nga suspension bangod wala makatambong sa mga legislative proceedings sa piyak nga nag-expire na ang iya travel authority sa tong Marso 9. Sa 292 nga boto nga yes, 0 no votes kag 0 abstention, ginpatuman ang rekomendasyon sang House Ethics and Privileges Panel kag ginpamatbatan si Teves nga guilty sa disorderly conduct affecting the dignity, integrity, and reputation of the House of Representatives in accordance with the House rules. At sana merong akong, ewan ko paano, but gusto ko sana kayong makausap para maka-explain ako sa inyo. Kung matawagan ko man ang anong number ng tauhan mo, baka pwede kay Boss Anton para lang makausap ko kay Mr. President kung okay sa inyo. Again, nire-respeto ko kayo ng sobra. And sana lang mapagbigyan nyo ako na makapag-usap tayo para ma-explain ko naman ang aking side. At kung kayo na ang humiling na umuwi ako, mas mahihirapan ako humindi dahil mas may authority kayo makabigay ng proteksyon sa akin.